Diri gali sa Banwa sang Pontevedra may mga matinlo nga mga beach. Ini ang lagawan ta sa sining episode. Stressful ang semana kay malaay ng tiyempo. May brownout pa. Kag kadamo sa ulubrahon. Base kinahanglan mo anay nga mag-quick weekend getaway para maka-recharge. Kadto ta sa beach, ang hindi malayo, hapos lang biyahion, pero matinlo. Diri sa may barangay Miranda sa Banwa sa Pontevedra sa Negros Occidental, kadamo gali sa nagaidas nga mga beach resort. Mga isa lang ka oras ka drive halin sa Bacolod City. Kung halin ka sa highway, may makita ka nga signages sa nagkalain-lain nga mga resort. Paliko mo sa right, malabyan mo ang nagkalain-lain nga mga resort. Kag isa na diri ang Beach 417. May malapad nga parking space across ang ilang resort para hindi maginutok sa beach ang mga salakyan. Kag sa mismo nga resort, may mga for the day nga cottages nga well-maintained kag hindi iya gubaon ha. Ang shoreline, matinlo kag gina-maintain sang owner. Hindi kantilado ang tubig kag hindi man lubog. Inabala nga bisan, isa lang ka oras ka drive, makarelax ka na sa amo sini nga bye-bye. Hindi overcrowded ang resort. Malinong. May treehouse nga pwede rentahan. May kaugalingon ini nga veranda. May air-conditioned room kag may banyo. May isa pagid kabalay nga pwede man marentahan. Sa idalom may sala, may kitchen, kag sa ibabaw may veranda man ini, kag may kwarto kag banyo. Air-conditioned man ang room. 10 pesos lang ang entrance sa Beach 417. Kag depende naman sa kadakuon sang cottage ang rates ini. Pwede makadala sang outside food kag pwede magsugba-sugba nga wala sang corkage fee. For inquiries, mag-message lang sa ilang Facebook page. Kung trip mo magpulupahuway, mag-relax sa malapit lang nga beach resort, ini ang lugar para sa imo.
Mayara man sa malapad nga function room for gatherings like mga birthday, bunyag o kon any celebration sa barkada o kon sa pamilya. Kung magsiling kita nga beach, hindi man mapaperde ining Banwa Sang Pontevedra. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Druming, i-follow mo yung Facebook page o YouTube channel, Digicast Negros. Padayon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kini ang Tripping Druming!